sa kapag-itugma. Matamis, pinasahi, masadya. Masakit man batunin. Ang tanan, ako na lang handurawon. Hindi ko malikatan, bisan nagligad na ang mga panahon. Mga binalaybay sang kahapon, kasaysayan mo, kasaysayan ko, kasaysayan sang aton mga kahapon. Mga binalaybay sang kahapon. Mga followers kag viewers nga nagahulat-hulat gid sa aton nga programa diri sa Facebook, sa aton nga live. Kamusta kamo? Na-miss ko kamo kay isa gid kasi mana nga wala kita naka-program. Pero anyway, nakabalik kita matapos ang isa kasi mana nga mission gid ya. July 26 kita subong Sunday. Kamusta ang inyong nga gabi? Kabay nga nakapaniyapo na kamo. Kag natapos na ninyo ang inyong mga olobrahon, kag nakatutok na kamo sa aton nga live. Siyempre, kaupod gihapon ninyo ang inyong tita Rona nga makatol ang tutunlan, pero wala ako ginalagnat. Medyo ginaubo gamay. Kabay ngini magkatol ang tutunlan ko, pero okay lang. May ari ako diri tubig karon nga imnon para nga hindi siya magkatol kag magsigi-sigi ubo. Saliwat, welcome sa Domingo nga edisyon sa mga binalaybay sang kahapon. I know nga ang iba na sa inyo na miss niyo gid ang aton nga program, pero subong kitanay naman kita liwat para nga magdulong sa inyo sang kalingawan subong nga gabi. Kag bantayan ninyo subong nga gabi ang mga binalaybay nga akon basahon. Uy, sa mga wala pa nakapadala sang ila binalaybay, padala na kamo. Kami ara na kita duha ka category, beginner kag advanced category. Ang beginner para ina sa mga baguhanon, kag sa mga wala pa nakadaog sang duha o kung sobra pa sa beginner ka mga category. Kag sa mga nakadaog na twice or more than sa duha kadaog, ma fall ka mo sa advanced nga category. Gani, umpisa na ka mo dira obra kay ang iba nakapadala na diri kanugon sang premyo kung hindi ka mo magpadala. 150 nga load ang batunon sang first place each na ha, sa each category. Kag 50 nga regular nga load para naman sa second place kag third place. Courtesy sa aton nga mga sponsor, mga maalwan nga sponsor. Kag syempre, ano ba lang yung dapat himuon subong nga gabi? Una-una ninyo nga himuon, i-share ninyo ang aton nga live para nga makita sang inyo nga mga friends, kag sila man ma-encourage nga magpadala sang ila binalaybay, kag sang ila nga kasaysayan. And speaking sa kasaysayan, bantayan ninyo ang nakakakilig nga kasaysayan nga ginpadala subong nga gabi nga aton nga gintiguluhan, my knight in shining armor. Excited na ako magbasa sa iya kasaysayan. Gani, share na ninyo ang aton nga live para nga damo kita ang mag-enjoy subong nga gabi. Anta sa mga binalaybay kag kasaysayan nga akon basahon, ma-shout out kita anay. Kaya mo gid ni ang dapat shout out gid ya. Shout out naton subong nga gabi sa kay Kian Bird Palomo Incarnacion. Thank you for watching. Ikaw gid kaina ang pinakauna nga nag-appear sa aton nga live. Kay Henji Haide Balyeza, thank you for watching. Kay nang isa kay last gay nga present subong nga gabi, thank you for watching. Kay nung Tem
all the way from Toronto, Canada, ang aton nga judge. Good morning dira sa inyo ni Diding Judith. And of course, kay Inday Tiray nga nagahulat gid man, nagahulat gid sa aton nga program. Kag kay man ang arit nga busy sa iyang work, pero team replay ina siya sa YouTube. Good morning dira sa inyo sa Canada. Kay Miss Janeline Pimentel Innovation, thank you for watching. Kay Miss Adeline Venus Maguad, ang akon nga ever supportive na classmate, thank you gid. Kay Nonoy Robin Gaspar, my supportive cousin, thank you man sa support kag sa pag-sponsor. Kay Gingging Lily nga present na subong, hi na, good evening sa imo. Good evening Gingging Lily, nakalantaw ka na gid man. Kay sa akong pinalangga dira sa Cebu, naga-duty. Amping diha, gimingaw na ko nimo, ayo-ayo lang diha. Mabugnaw ang kagabihon sa tanan, medyo maulanon diri, watching from Singapore, maulanon ko na sa Singapore, from nang isa tilasgi. Kay Ma'am Josie Aton Dukan, hello, mayong gabi sa tanan, from Ma'am Josie Aton Dukan. Mayong gabi na kag sa tanan dira sa Bungsuan, from Inday Tiray, Gaspar. Kay Ma'am Kate Vidal dira sa Negros, magandang gabi. Kamusta? Nakapanyapo na kamo. Good evening, Ma'am Kate. Good evening, Digeron. Paki-greet ka sa akon nga tiya kag paka-isa nga ga-celebrate sang ilang nga adlaw nga natawhan karon kay Elsa Valente, Velma Valiente, Ayan Mallorca, and Joanne Mallorca. Greetings from Thailand. Thank you. From Henji, Heidi Baliaza. Good evening, Digeron. Kasi tanan nga viewers, miss to watch your program, from Miss Adeline. Thank you. I miss you more. Maayong gabi dira kay Carwa Jelly from Inday Tiray. Kay Miss Flonnie Martino Valenzuela, thank you for watching. Kay nang Femia Sarceno, kamusta dira sa Laguna? Upod si Nene Remia, good evening dira sa inyo. Oy, si Nene Ipang, good evening sa tanan from Canlaon City. Salamat kay nakagraduate na sa iyang quarantine. Kay good to know nga back to work na siya buwas. Mayong gabi na kag sa tanan from Diding Judith dira sa Toronto, Canada. Good evening from Miss Flonnie Martino Valenzuela. Kay Miss Efrel Padasas Francisco, good evening. Kay nang Juna Haspeg, good evening nga nagalantaw subong. Good evening Dai Fam from Inday Tiray. Good evening Tita Ron, shout out ko lang si Kuya George, Kuya Art, Kuya Sam kag sa tanan nga dilang ana dulang aton nga ano no nga background music. Ay tingala man ko. Kag sa tanan nga viewers Tita Ron from Regine Badiser. Si Regine nagahulat gid siya sang aton nga basahon nga kasaysayan. Ano pa nakatutok gid siya. Hello Miss Rona, mayong gabi sa tanan from nang Juna Haste. Good evening gali sa tanan nga taga Badbaranan kag tuang-tuangan from Miss Janeline in Pimentel Innovation. Good evening too from Ma'am Kate Vidal. Kay Athanasia Longo, good evening. Kay sa hinablos dira nga gwapo sa Gimaras kay Elorde, good evening. Hi kay Inday Tiray, kay Manang Arit kag kay Diding Judith from Gingging Lily. Okay. Ang iba niyo nga shout out karon naman, i-share na ninyo ang aton nga live para nga malantaw man sang inyo nga mga friends kag sila man ma-encourage nga mag padala sang ila kasaysayan. Bantayan ninyo ang basahon ko kasaysayan subong, may knight in shining armor. Pero antas ina, mabasa kita sang binalaybay. Halin kay Miss Janeline Innovation. Kay Miss Efrel may ginpadala man siya diri, basahon ko karon. Unaw naton ang kay Miss Janeline Pimentel Innovation nga binalaybay. Ngayon, binalaybay ginatiguluhan COVID-19. Oy, napapanahon kay ara kita subong sa pandemya. Ngayon, binalaybay COVID-19. COVID-19 makatalaga mga balatian na kung ikaw latnan, pasan mo ang kalibutan. COVID-19, ikaw ang kabangdanan. Sang day off namon nga hindi makuha naman. Eroplano, barko, kag mga salakyan. Hindi makalakat kay imo ginapunggan. Madamo nga pasahero ang stranded naman kay hindi makasulod sa iban nga paluparan. COVID-19, sano ka pa balatak-an?
para kami makapahuway man, tanan proteksyon ginahimo na, agud indi mo kami mabiktima. Apang kami gakabalaka sang epekto, sining krisis nga hatag mo, ang amon pangabuhian na lang paano, tungod kay ginhalitan mo. Pungsod Pilipinas nagakasubo, kag indi kabalo kung ano ang mahimo. COVID-19, san o kapabalama panas? Agud kami makabangon, kag makatibawas. From Ms. Janeline Pimentel Innovation, salamat sa imong binalaybay, COVID-19. Excited ako magbasa sang kasaysayan. Pero antes ang kasaysayan, hindi anay kamo maghalindira ha. Hulatan nyo gid ang kasaysayan kay kanami. Share na ninyo ang aton nga live subong para malantaw sa inyong nga friends. Basaw naton ang binalaybay ni Nagligad pa nigin padala sa akon, pero nagligad ko lang man do na kahapon ko lang na ano na kita nga may ginpadala gali sa akon nga binalaybay. Ang binalaybay ginpadala ni Chelsea De Los Santos. Pandemya bugay sa pihak sang problema. Amo nang iya nga binalaybay. Wow, about sa pandemic ang mga binalaybay nila subong. Bulan sang Enero tuig 2020. Sa malamig nga lugar sang Leon ginatawag Bukari. Isa ka tinion nagtingob ang pamilya. Tinion nga may paghupong kag pag-isa. Kaisa sa malaka nga pagtilipon. Once in a blue moon kung pagatawgon. Indi tungod sa lugar o sa pagkaon. Importante maayong relasyon gapadayon. Apang ang pag-antos nag-abot masobra 3 ka bulan. Nalayo sa asawa kag mga kabataan. Ginbatas kasubo kag nakigbato sa kontra sa COVID-19 nga isa ka pandemya. Inibugay man sa pihak sang problema. Pamilya nagbuligay, nagdangop sa tagsa-tagsa. Bulig pinansyal, pangamuyo kag kabalaka. Nagtao kusog sa nadulaan puwersa. Gani bisan naduraan man sang obra. Wala man nakabaton ayuda, apang naghimpit ang pagtuo, kag pagsarig sa Ginoo. Ay wow! Salamat Miss Chelsea De Los Santos sa imo binalaybay. I think taga Leon siya, kay Leon ang iyang hambal. Bukari ang kilala nga tourist spot gali sa Leon. Little Baguio, sang Leon or sang Iloilo, Bukari. Si Chelsea De Los Santos, salamat sa imo nga binalaybay. Kanami. Okay. Sit back and relax. I-share ninyo ang aton nga live subong. Mabasa kita sang ano? Sang sulat nga ginatiguluhan, My Knight in Shining Armor. Ang iba nga binalaybay karon naman ha. Dahil lang, basi may ari pa ko din nga. Wow, nice, binalay by place na sang nanay ko ang Leon. Fresh vegetables, ginadira sa Bukari. From Miss Henji, Heidi Belieza. Kay Joy Aguirre. Hare. Sa Apo, thank you for watching. Kay Grazel Balbino, keep safe always. God bless you. Salamat, Grazel. Kanami Chelsea, yung Balinday Tiray. Inday Ron, good evening. Pa-shoutout naman sa mga Atundukan family kag Tagubong from Nang Rachel Atundukan. Maayong gabi sa tanan nga taga Subaybay from Grazel. Kanami isang binalaybay niya no ni Chelsea. Salamat. Hi, nakliyog ko tawag kung sino teacher interesado mag-tutor. High school major math and English. Oy! Ni Diding Judith ginapahibalo kung sino dira ang teacher nga interesado nga mag-tutor high school major math kag English. Pwede guro ka makakontak kay Diding Judith din sila makontak kung interesado sila. Kasi may kilala ka mga teacher nga major sa math kag English nga interesado mag-tutor. Good evening sa tanan, greet ko lang ang mga friends ko dira sa Badbaranan. Kag diri sa Pakistan nga mga friends ko from Efrel Padasas Francisco. Hello Auntie, good evening, busy gid. Amo pala ang ko nakabutwa from Joy Aguirre Hari.
Tagabungsuan lang. Tagabungsuan ko nga teacher nga interesado mag-tutor sa math kag sa English. Basi interesado ka mo i-contact mo si Diding Judith. Pwede ako mag-tutor? Joke lang, Diding. Hi, tita. Hidlaw man taba. Kamusta lang sa pamilya ko da sa Dumaraw? From lover boy sa Guimaras. Elorde. Bongga kita na si Miss Janeline Pimentel Innovation. Mag-ubra ka binalay by Idol Gid. From Roy Gaspar. Ang iba nyo nga, ano, karon ko lang basahon, ha? Ang iba nyo nga, shout out. I-message lang ninyo ko na si Diding Judith sa mga interesado nga mag- applying a tutor, teacher, major in math and English. Medyo mahina ako sa mga muna nga subjects, ha? Kung logic, Diding, ako gid ang i-ano mo, ha? Kay Mayo ako sa logic. Miss Logic ang tawag sa akon nga professor sa college. Okay, sit back and relax, mabasa kita sa kasaysayan. My knight in shining armor. Sana all. Ang kasaysayan ni Sabrina Nagasiling. DJ Ron, maayong gabi sa imo kag sa imo mga followers. Tawagala ako kay Sabrina Sangkapis. Ang kasaysayan nga ipasakop ko, natabo sang una ko nga pagpasimpalad sa Bacolod. Nagpahulam ako sa inugpamasahi kag mag-apa sa akong utod, kay ginpatigayon niya ako sa obra nga ginbayaan niya. Una ko nga sakay sa barko kag sakay sa series bus, sus! Gamayan lang nahunos ang ginhawa ko. Isagid kaadlaw ang biyahe ko halin sa amon. Pag-abot ko sa Bacolod, siling sa akong tiya, wala ka imo bayo kag sapatos nga inugsuksok sa imo obra? Dali, kay mamakal kita sang tila. Tala, kay tahion naton. So, sa paminsaron ko, hagaron niya ako mamakal nga daw halos na ako makatiknol sang palanuka sa bus. Wala ka man mahimo kay kun wala ka, masunod ka na lang sang gusto sang iban. True to her words, gintahian ako sang akong tiya mga bayo. Pagbugtaw ko limagid kapanid nga blouse kag palda, kag tatlo ka sapatos. Ay wow! Nalipay man ako kay amo palang ako kapanag-iya sang amosadto kadamo nga bayo. Kag sapatos! Ang akon obra kon aga, magtigang sang pamahaw sang tanan. Kag pagkatapos pamahaw, mahalin ako pakadto sa akon obra. Gin-training man ako sang akong magulang sa una nga adlaw, kagin-pakilala sa iya mga kilala. Kung gabi akong manturno ang magpanghugas sang pinggan, in return, may hiligdaan ako kung gabi, kag may ginapamahaw kagina-ihapon. Sa obra nakilala ko si Mr. F. Nagatukar ini siya sang organ sa simbahan, kag nagabulig sa obra sa office sang simbahan. In return man, sang iya ginakaon kag ginatulugan kung gabi. Isudyante ini siya kag nag-eskwela sa isa sa mga college sa Bacolod. Computer science ang iya ginkuha. Kag wala siya problema sa lesson kay maalam siya. Which make me wonder kung ano ang iya nakita sa akon nga buki. Kay halos adlaw-adlaw bago siya magkadto sa eskwelahan. Nagaagi gid ini sa akon kag check upon ako kun okay ako. Sang una abi ko hanginon ini siya. Hanginon gid ya. Pero sang ulihi from time to time may nagapakilala sa akon nga girlfriend niya. Daw wala lang man ako kahibalo kay ano man niya ang labot ko kun pila ang imo nga girlfriends kag ang mga nagpakilala man sa huna-huna ko nga ama pakilala gid kamo sa akon. Ay tuod no. Kag ginatulok pa nila ako ibabaw idalom. Kag ang mga babae nga ini nag-eskwela sa isa kamalahalon nga private college. Amoy na ang kabangdanan kung nga ay ari pa private colleges. One day, namangkot si Mr. F kung nga kadaaga may buling ang akon agtan. Amoy na ang kabangdanan kung nga nagaagi gid siya sa store. Kailan taon niya kung may bullying ako? Kung kaisa nagapabati-bati siya nga daw hindi pa man badlis? Kung ginasabat ko siya nga pabaida ah, kamag-an?
kagun kaisa ginasabat ko siya nga tanda ina sang akon relihiyon. Nagautoy gid siya kadlaw kay siling niya ang iban kun hambalon mga may buling nagapanik na. Ako kuno damo pa balibad kag pasimple lang. Wala sa kahibalo nga kabudlay magpadukot sang kalayo sa dapog. Amo na gali ang may buling kaya sa agtang. Kay nabudlayan siya magpadukot sang kalayo sa dapog. Dali lang, mainom lang ako kay makatulang tutunlan. Okay, padayon kita. Sang ulihi, ginambalan ko siya nga ang dapog sang akong tiya, made in Derimani. Wala gid niya nakuha. Siling ko ang inyo stove dira sa simbahan, made in Germany. Ang ilaya, made in Derimani. Derimani ah. Made in Germany gid siguro ang inyo stove dira sa simbahan. Ano pa matinlo kamo permi? Ang amon dapog pugon, ayawan pa ako kadabok. Isa naman ka best siling niya nga may gasugat gid sa imo kung magpauli ka. Nga hindi ka katultol. Siling ko magluwas nga hindi ako katanda sang likuan. Nahadlok ako magtabok sa dalan. Kay amo ini ang una ko nga star sa syudad. Sa amon wala man may mabunggo sa akon. Kay bisan ang kanding kabalo maghalong pero ang mga driver lang tawa bala daw nagapakontest lang sa dalan. Paano ako makatabok? Sus, na horrified gid siya sang akon nga honesty. Siling niya wala gid ako nahuya manugid. Nga hindi ako katultol kag nahadlok magtabok. Siling ko nga ay ikahuya ko ang matuod. Mas mahuya ako karon kung magtabok ako kag maipit ako dira. My point. Wala ako kay balo nga naga-admire na siya sang akon kapranka. Kag nawili siya mag-istorya sa akon. Ako man nawili man sa iya. Kay wala siya mahambal nga hindi ako magkadlaw. Siya man wala ako sang ihambal nga hindi siya magkadlaw. Kun wala siya sang obra, dira siya sa ako nag-istambay. Kag gina-entertain ko man kay makagala naman ang itsura niya nga tulukon. Ginpamangkot niya ako kun wala ako natakaan sa iya. Siling ko tanan nga mga babae wala natakaan mag-atubang kay Richard Gomez. Ay wow. Richard Gomez gali ang amox. Sus daw maano man siya sang kadlaw. Isa ka best tungod mahilig siya maggitara. Nagagitara siya sa atubang ko kag magkanta sang You're My Heart, You're My Soul. Sang modern talking, You're My Heart, You're My Soul. Di ba ginasaot nato na sa baylihan? Amo inasado ang uso nga kanta. Kag nagasaot pa ini sa atubang ko. Grabe ba? Richard Gomez ang amok sa nagasaot sa atubang. Sigigid ang kadlaw ko kag ginadugangan pagid niya nga saot kay abi niya na-entertain gid ako. Na-entertain man gid ako kay kanami sa iya. Pero ang ginakadlaw ko kay ara sa likod niya ang pare kag ginaobrahan niya kag nagalantaw man sa iya. Pagkatapos niya kanta siling sang pare sa akon, pabaklagan ni ako sang duha ka dulce. Ginbaligyan ko man ang pare, kinbuksan niya ang isa. Kaginbutang siya ba kag ang isa ginhatag niya kay Mr. F. Kaghambalon nga, keep up the good work. Pilaman kaadlaw nga wala niya ako ginbugno. Ginaagyan lang niya ako kay naakigid siya nga wala ko siya ginsinyasan. Nga ara gali ang pari sa likod niya. Bisa nagakatulog ako, nagayuhom ako kung madumduman ko ang iya itsura. Sang naumpawa na siya sang iya pagsunggod. Nagsulat siya sang poem sang akon ngalan. Tungod 18 years old pa lang ako sadto, kagbago lang naumpawan sang una nga gugma nga napaslawan. Wala ko gintagaan atensyon, kagpatay Malaysia lang ako. Asta nga kada Lunes magbalik ako kag magkitanay kami, may papel siya nga ginatunghol kag may poem ini. Ang akon magulang amo ang sagi basa sang iya poem, kay nanamian gid siya kuno. One time gintagaan niya ako sang copy sang kanta nga Lady by Lionel Richie. Siling ko si Ken Rogers ini nga kanta. Nagapuis kami kay Shagid ang husto. Basi sino to da original? Abi kun si Ken Rogers ang original. Ken Rogers ang original. In fairness, favorite ko man ina. Halos adlaw-adlaw ginakantahan niya ako sang Lady.
You're my knight in shining armor and I love you. Siguro makilig ka man kung may lalaking kakanta sa imusang lady, no? Kapin pa kung Richard Gomez ang Amox Adonis of the Philippines. Dahil lang, binakitan. Tapos, siling niya, importante kung sino, hindi importante kung sino ang nagakanta. Ang importante ang kanta. Daw halos adlaw-adlaw, ginakantahan niya ako sang lady. Pagligad sa mga panahon, nagpangaluyag na siya sa akon. Daw nasubuan gid ako kay hindi gid kami bagay kun ako lang ang pahambalon. I don't belong in his world kay ara sa iyang tanan. Wala ko siya ginasabat pero ga-enjoy man ako sang iya company. Kun hapon siya na ang gadulong sa akon pauli. Kag kun kaisa naga-date pa kami dira sa reclamation area. Kag kun kaisa nagapulupong ko kami nga duha dira sa plaza. Ay wow. Asta nga nag-decide ako nga magpauli sa bukid. Kag wala ako nagpahibalo sa iya. Siling sang akong magulang, baw kalaing gid sang imo batasan. Nakita ko si Mr. F nagahulat sa imo wala gali siya kahibalo nga mapauli ka na. Sang ginsugiran ko siya nga ara ka na sa barko, ahay kasubo gid sang iya nawong. Gintapos ko ang high school ko. Kag nagbalik didto kag nag-apply sa isa ka department store. Wala man ako nagpahibalo sa iya. May nakasugid sa iya nga ara ako kag nagaobra sa isa ka department store. Isa ka best, nagapanipig ako sa mga inukay sa mga customers. May nagkura sa akon. Sus, nakibot gid ako. Si Mr. F, gali. Siling ko paano mo nabalaan ari ako. Nagayom gid siya kag nagsiling nga evergrass, every grass have ears. Nakakadlaw man ako. Isa ka bes, sige gidamon istorya, nagapanago siya sa idalom sa mga pantalon. Nga ginahangar agad wala may makakita sa iya. Ay kanami, do telesarye. Siling ko ba si masalan ako nga lain ulo, kay gawakal ako nga wala tawo. Kanami no? Siling niya ba ida sila basta sadya kita nga duha. Asta nga one day, nalipat siya nga may misa gali sina nga hapon para sa patay. Kaginhanglan siya nga magtukar sang organ. Maayo man kay kabalo ang mga sakristan kundiin siya. Nagakadlaw gid ako tapos gulpi lang namangkot ang kilala ko man nga sakristan. Siling niya. Nang, kahibalo ako ari siya. Kinahanglan gid siya sa church. Pagkabati ko, ginsipa ako siya sa idalom sa mga pantalon. Siling ko ara na, nadakpan ka na. Sus, gali. Nalipat siya nga may obligasyon siya. May obligasyon, gali siya. Nawili tana, katikal. Kung kaisa magwa ako sa obra, kag maulan, aragid siya may dala nga payong kag duha ka cellophane para pamputos ang akong tiil. Kay bilog ko na ako nga adlaw nga nagatindog. Mapas mo ang tiil ko kung mabasa sang ulan. Ay wow, sana all. Knight in shining armor, gitiya. Daw nahulog naman ang buot ko sa iya, kay mabuot man kag mabinalakon. Pero daw ara gid ang kahadlo ko nga basi mapaslawa naman ako. Madula naman siya sa akon. Sang uli naglisensya ako sa iya nga mapa-abroad na ako. Kay bisan pa nga nag-eskwela na ako sa college sa amon lugar, sige man gihapon ang amon sulatanay. Sang may balaan niya nga malakat ako, nagsiling siya kung may chance pa kami nga magkitanay bago ako maglakat. Siling ko hoo, gani tinguhaan ko nga magpabakolod bago ako maglakat pa Manila. Ginlagaw niya ako sa tindahan, kaginbaklan sa iyang Von Voyage gift kuno. Isa kapad nga stationery, kag ballpen, meaning masulatay gid kami. Ginpasikto niya ako kung paano na kami. Nahadlok gid ako magpasimpala diwat sa patag sang gugma. Pero wala man ako magsugid sa iya kung nga hindi ko siya mabaton. Ang siling ko lang, hindi pa ako ready mag-boyfriend. Pwede nga close friend na lang kami. Astang nakalakat ako, nagasulatanay pa kami. Siguro mga isa katuig amon sulatanay sang ari na ako sa abroad. Ginubrahan naman niya ako sang poem kagang iya title, Time Toughens Our Friendship. Ay wow! Ang panahon! Ang aton pag-abyanay, ginpabakod sang panahon. Time toughens our friendship. Asta nga sang ulihi, wala na ako magbalos sang iya mga sulat. Kay daw roller coaster man ang ako nadangtan diri. Kung madumduman ko siya, ginapamangkot ko ang kaugalingon ko kung nga aginpakawalan ko siya.
Tama, kanugon. Kabuot sa iya, talented kag maalan. Tungod siguro wala ako sa natapusan sa tunga time, kag siya patapos na sa iya korso, insecure ako. Kaginapamangkot ko ang kaugalingon ko nga ako. Ka mga gwapa sa mga babae nga nagalagas sa iya. Why me? Lain ka sa tanan. Amo na gurag sa bat ni Mr. F, no? Kada pa uli na ako, dira, nagapakipag sa palaran ako nga makita ko siya. Kag makamusta lang naman. Pero daw bula lang siya nga nadula. Ang iya mga poem nakita sa akong tiya, kagindala niya pa uli sa amon, pero wala ko na nakita pagpauli ko. Kundi man si Mr. F. Subong, kabay nga okay lang siya. Nagapatigid ako nga sa pila kaadlaw, magasugat anay gid ang banas namon. Kung ano man atong nabatsyagan ko sa iya, ang masiling ko lang, he was indeed my best friend. Kabay nga nakalingaw man ang akong kasaysayan sa inyo tanan. Digiron, palihog ako patukar sa ambahanon nga lady. Thank you so much. More power sa imo program. Ay wow, kanugon. Dali lang. Makomment ako kay mainom, anay akong. Kanugon, no? Knight in shining armor, gidya si Mr. F. Sana all. Na-notice ninyo nga ara siyang tanan, maalam, talented. Tapos, sa pihak nga wala iya tinapusan si Sabrina, kag hambal niya gani, medyo buki siya, kaya naghalin siya sa uma. Excuse me. Nga naghalin siya sa uma. Pero, siya ang nagustuhan ni Mr. F. Kay siguro, nakita ni Mr. F ang iya kapinasahi, kaprangkan niya. Kag wala siya nahuya mag-ako nga halin siya sa uma. Wala siya nahuya bisan may bullying siya. Basi amo nang babae nga ginapangita ni Mr. F. Kag kanami kay Mr. F, siguro bisan sin uma nagahandom nga amo sina nga lalaki, no? Din ka makakita nga maalam. Nagakanta pa, tapos ginakantahan ka pa. Kanugon. Amo nang ginahambal nila nga pinagtagpo pero hindi tinadhana. Nga almost perfect na, almost kamuna. Nga gamayan na gid lang pero hindi pa. Kanugon gid man, sakto gid si ano si Sabrina nga ang gid pakawalan niya. Pero amo na gani kay hindi siya para sa imo. Amo na balahaw. Kung mapabalik mo lang ang panahon, no? Pero may purpose ang tanan kay si Mr. F sa pihak nga do ka perpekto. Hindi siya para sa imo. Kanugon. Ano gid siya tuod night in shining armor. Sa din ka makakita nga ginasugat ka sang payong may dala pa nga duha ka plastic para iputo sa imo nga tiil. Kanami. May sense of humor. Maalam, talented, mataas. Amok ni Richard Gomez. Ote, diin ka pa. Sana all. Pero ang kapalaran ang nagadikta sang tanan. Ang Ginoo ang naga dikta. Although nga may ginatigana siya sa aton, pero di ba kita ang nagapili sa aton nga dalan tapos nagaguide siya, pero kay hindi siya ang gintigana para sa imo, hindi gid yan, no? Kanugon. Kabay nga makakitanay ka muliwat. Kag excited ako kung ano ang inyong reaction kung magkitanay ka muliwat. Kag maybe someday kung magkitanay ka mo, i-share muliwat ang istorya. Kung ano ang inyong reaction sa nagkitanay kami. Kabay pa nga magkitanay liwat. Kanami, nahisa ka mo? Nahisa ako. Joke lang. Kanya-kanya sa aton, may kanya-kanya nga love story. And I believe nga akong love story, unique man yan. I love you lang da sa akong nga palangga. Amping diha sa Cebu. Okay, i-play naton ang request niya nga favorite ko gid. Lady. No copyright infringement intended for entertainment purposes only. I-play natin ang Lady ni Kenny Rogers. Kakakilig.
Kanami isang kanta. You have made me what I am. Diyan ko maginakantahan siya sina. Kantahan ni Sabrina ni Mr. F sina kanami. Go wonder gid ako nga wala nga kung ako siguro ma-fall gid ako dayon. Pero galing ang bali Sabrina. Why pa siya abi naka-move on sa una niyang gugma. Nga kun sa di nasakitan gid siya. Ano pa do indi niya gid mapatungo, indi niya mabaslan ang ginapatungod nga gugma ni Mr. F. Lady pa ang ginakanta. Bongga ka. Kanami. Good evening lang dira sa buong Dumarawnon. Kanami gid sa imo program from Lorenzo Palma Hingilio. Thank you. Ba mayad diri okay. Did you run paki shout out ko kay Nenen Rose Aradalo diri sa Thailand nga mamati na sang binalaybay mo from Miss Henji Heidi Balyaza. Salamat. Good evening na, Halong Gid Permi. God bless you. From Grazel. Wow, ang Jag Jeans. Bawal mag-mention sang product. Super red, pati ang lips. Guwapa ang ihada. Salamat, Maninoy. Salamat sa gift. Good evening, Tita Ron. Late gid ako. Na-late si Cheche, pero okay lang, Cheche. I-replay mo. Hi, good evening, Jeron. Na-late gid ako. Sinangla ni Rabi na-late, pero okay lang. Nakaabot. Share na ninyo aton nga live para nga malantaw sa inyong friends kag mabatian nila ang manami nga love story subong nga gabi. Nga bisan wala sila nagdayunay. Kanugo nanugon gid ako pero sige lang, hindi man masakit ang ilang pagbulagay. Kabay nga sa ulihi magakita na yang ilabanas kag i-reminisce nila ang mga nakaligad nga nagakasaot sang you're my heart, you're my soul. Kanami. Kanami, gid sang story from nang Lani Rabin. Gani kanami, although wala sila nakita na, ikakakiligid ya. Sana all may Mr. F. Hello, good evening sa tanan. Halado karon lang ako katung liwat, medyo nag-busy gid abi. From nang Divine Ilivado, nga bago lang nakabutwa. Sakit, katututunlan ko. Pasensyahan nyo lang. Good evening, watching here sa Dumaraw Quarantine Facility. Mayad gid nga gabi sa tanan, labi na gid sa amon nga pamilya nga nagakabala ka man diri sa amon nga mga naka-quarantine from Che Angilio. Ay, naka-quarantine ka mo gali. Kabay nga, safe lang ka mo. Kag after 14 days, makagwa na nga safe. Happy watching, happy viewing dira sa may quarantine facility sa Dumaraw. Nami mamati ni Mads, God bless you. From G. Gape Baldunasa. Thank you. Bao Karwa, wala ako kaumpisa. From Karwa Jelly. Okay lang Karwa Jelly, i-replay mo lang. Or i-visitin nyo ang ako na YouTube channel, DJ Rona. I-subscribe ninyo, kaya dira ninyo ma-replay ang mga episodes nga na-miss ninyo. Mayang gabi lang sa tanan, from Karwa Jelly.
Wow, naka-relate gid ako, ambali Miss Henji, Heidi Balyaza. Naka-relate siya ko no. Pwede mo ma-share dire gi mga kasaysayan Miss Henji? Hindi kamo para sa isa kag isa, ambali Karwa Jelly. Gani Karwa Jelly, kanugon. Almost perfect na nga daw sila nagitani ang bagay pero hindi sila para sa isa kag isa. Ay nang Ron, inom ka maligamgam na tubig, lemon kag honey. Gani maligamgam na tubig ginainom ko. Kabay nga mag-okay na ini. Mga babae abi, nga halin sa uma, mas may utak pa kaysa mga taga. Ay hindi hinaot nga magkita mo o pareho pa mo nga mga singles from Miss Henji. I don't think so. Mga single kayo, feeling ko may mga pamilya na sila. Baway ko kapaumpisa. Che, i-replay mo lang. Wow, ang galing ka namin isang ilang nga binalay by from Efrel Padasa, Francisco. Hindi man tanan nga taga-syudad. Mas formal gidabi ang halin sa mga umakon makapasyudad from Miss Henji. Sunod si Mana, huni naman sang pispis. Ah, huni sang pispis naman ang ipadala nga binalay by. Ah, hi, related ako, Tita Ron. May nadumduman na ako, Tita Ron, sa istorya ni Sabrina. Sa nalipat nga may obra siya galik, kaghapon na siya kabalik sa Haikon, kay tungod nag-upod tanas sa apon. Naglagaw, tapos pagbalik niya, ginkigan siya sa iyang boss. Relate na relate gid ako, Tita Ron. You, dear Jean, may imo man galing nga love story. Pwede mo dere ma-share? You're my knight in shining armor. And I love you. Kami nga man ah, hambali in light ray. Abi mo namiyan gid ako sinis ang kanta nga lady. Kay feeling ko ako ang ginakantahan. Swerte ni Sabrina nga ginkantahan siya. Thank you for watching kay Toto Caro. Shout out sa baby ko nga si Gleniel kag Glizel Haspen. From Glen Haspen. Thank you for watching Mr. Glenn Haspen. Nabdan ko ni siya. Fourth year sila or third year, first year ako. Salam, sayang, wala sila nagdayunay. Kanamidaan nga love story, hambali ng isa't. Gani ng isa't, kanugon. Nanugon gid ako. Sabrina, pangitaas sa FB, kay base ara lang sa Ask Iya mga kilala, base pahipi lang sa Daplin. Gani try being sa iyang mga friends, circle of friends niya, nga mga nadumduman mo. Kung may Facebook siya. Oo, karwa ka nami, igid, ang balik karwa dyan. Nakipagsapalaran man siya sa nga magkitanay sila liwat, ang balik ni Daiteray. Ahoy, kanami sa love story, sana all, ang balik giging Lily. May asawa na to, kagwapa, Miss Mascara, asawa niya. Ay, tuon! Richard Gomez, Miss Mascara, ang iya na pangasawa. Pierde na sa ni Sabrina, tani. Bullying lang ang kapit, ang katapat. Te, kanugon gidya, tani ka mo. Butang balon, kilalagid saya sa pamilya nga mayo ang ginhalinan. Kaya ang iya na pangasawa, Miss Mascara. Maalam, talented, nagagitara, nagakanta, nagaobra ka poem. Tani may Facebook, ay gusto ko siya makita. Pero dugay na, nung mapila na ihan edad niya subong. 50 plus? 40 plus? Balaan galing ni Diding, Judith, nakapangasawa siya ko ng Miss Mascara. Daan magkitanay sila liwater, kagisulat naman niya liwat sa MBK, excited ako. Yeah, pambali Diding. Ako pa ang nag-training sa imo sa C80. Oo, sa C80. Oo, naka-C80. Tama. Naka-C80 kami. Dula kamo ata kaabot. Dula kami kaabot na gin-train kami C80. Basta dumduman ko ikaw kay nag-alo kita. Kay Glenn nag-kumag foundation day kita sa bungsuan, di ba may drama-drama kita. Ako ang gaobra sang script, sang drama-drama ninyo sa stage. Ako ang ga-narrate, kagaobra, nag-obra sang script. To may joke bala. Kanugon, nanugon gid ako sang love story. Mga kung sa kadamo, ng mga babae nga gwapa, siya gid ang nagustuhan. Tapos sa mga...
excuse. Mga babae man niya, nga hindi man galing kilala ni Sabrina, nagapinalapit ako magpakilala nga, ay ako gali ang girlfriend ni Mr. F. Insecure sila ya kay Miss Sabrina, tapos natulok nila babaw dalong. Siguro na insecure sila, kaya nga si Sabrina ang ginahalaka kadtuan ni Mr. F. Kumbaga, alin man ni sa uma, buki man ni nga asya. Okay. Mapasa na o lang kita nung nga ato o ginbuyan mo kanugon. Pero amo na gani, ang tanan may rason. Hindi ka mo para sa isa ang isa. Hagkabigo na lang siya nga isa sa pinakamatahom nga hitabo nga nag-abot sa imo kabuhi. Nga imo pagadumdumon, nga imo pag-treasure, tugtugsan o wala mo ka mo nag-away. Friends ka mo kag napamatudaan mo nga best friends gid ka mo. Kag knight in shining armor mo siya. Kaswerte mo. Kag imo na lang ina nga pagatipigan tubtubsan mo. Basahon nato ang binalaybay ni Helena Paraonda. Ang binalaybay ni Helena Ginatiguluhan Lola. Hindi namon mapunggan ang kasakit nga nabatsyagan. Mga pilas nga ginbilin mo sa dughan sa imo nga pagtaliwan. Lola, ikaw ang naging dalan nga ari kami sa kalibutan. Isa sa among dalangpan nagtudlo mayad nga pamatasan. Gintudlo mo sa imo kabataan, subong man sa imo mga kaapuhan. Hindi gid namon pagkalintan magapabilin nga imo handumanan. Kabuhi mo imo gintugyan nga sa Ginoo man naggikan. Kabuhi nga may kapuslanan, tungod ka angkon libre nga kaluwasan. From Helena Paraonda, Lola. Thank you, Helena. Kanami si mo binalaybay. 4 stanzas lang, malipot kag kanami. Salamat, Helena. Next nga binalaybay, halin kay Miss Efrel Padasas Francisco. Di na to kayo may greetings ni siya mo. Tani tita, magustuhan naman ang akong binalaybay. Efrel Padasas Francisco sa Pakistan. Nagalin sa sityo Badbaranan. Tamiya ko lang mga friends ko da sa Pakistan. Kag sa mapinsan ko, tita, kag sa kay Pipay. Naupod ko di, kag sa inyo tanan, dira sa Badbaranan, gangster. Kag sa mga cute mga anak, si Rap, kag Momay, kag sa mama, kag papa ko sa Astorga. Kag sa tanan nga gapamati sa imo program. Maayong gabi sa inyo tanan. I hope nga safe lang kamo tanan. Kag kami di. Kay my loves ko Janeline and Romeline. See you soon. God bless you tita and be safe from Miss Efrel Padasas Francisco. Ang ibinalay ba ginatagtiguluhan Lahore. Lahore ni magpronounce no? Day lang. Isa ata na sa mga syudad sa Pakistan. Pero ang kapital sa Pakistan, Islamabad. Lahore. Punis ang kapispisan ang akon na pamatian. Sa akon pag-abot sa lugar sang Pakistan, nga daw kasubong sang pag-abi-abi sang bagong bisita. Punis ang kapispisan naga sinadya. Sa pag-abot ko ako natingala, kay hindi ko mahangpan ang akon na batyagan. Kasubo na buslan sang kasadya, kamingaw sa akong dughan na dula na. Ang imo katahom hindi matupungan, daw pareho sang bulak gapanghamot kung imo palapitan. Lahore nga lugar sakop sang Pakistan, katahom mo hindi kugid malipatan. Ang kapungaw ko imo ginbulong, bisan din man ako magpadulong. Magapabilin ka sa akon tagipusoon, pagadumdumon ang imo maragtas kag kagayon. Lugar nga manayan naya, ginhandom sa mga turista. Ang kataho mo ginatanay mo sa tanan, larawan sang kahapon, subong kagwas sa akon panulukan. Ay wow! Salamat Miss Efrel sa imo binalaybay. Lahore! Kamu mandira, pwede kamu makapadala sa inyo binalaybay para may chance kamu nga magdaog sang libre nga load courtesy sa aton mga maalwan nga sponsor. 4 to 5 stanza lang kinahanglan ko. Hiligay nun Bisaya karaya. No Tagalog kag English.
amo lang na ang kinahanglan ko. Bisan ano nga topic, welcome gid. Ipadala lang sa aton nga messenger sa mga binalaybay sang kahapon or sa personal ko nga messenger, pwede gid ninyo ma-send para nga mabasa ko diri. Salamat kay Sabrina nga nagpadala sang iya nga kasaysayan nga nainggit kami. Kanami sang iya nga kasaysayan. Kanugono nga ginpakawalan pa. Pero amo na gani, basta hindi ka mo para sa isa kag isa, hindi gid na iya. Gani i-share ninyo ang akon nga live. Grabe nga segue. I-share ninyo para nga mabasa man sang iban. Hi Auntie Ruby, kamusta? From Toto Caro. Nag-seminarista to siya, hambali nung tem. Nag-seminarista siya nung tem, tapos naman nangasawa siya sa Miss Mascara. Wala niya ginasi father pag uli niya. Maybe si father wala na pagpuli niya. No, kay kadugay na. Pero nag-seminarista pero nagwa. Siguro may plano to siya daan nga magpari. Si Mr. F. Kay Nessel, thank you for watching. Kay Ma'am Beth Torres, thank you for watching. Ako ang nag-best actor sa to. Yes, ikaw, Mr. Glenn. Ron, pa-shoutout sa tanan nga taga Mission Hospital, ilabi na gid sa dietary department. Dala ka gid duty sa Mission Hospital, wow. Balaan ko na, may kantuan ako kung magpa-check up or in case na may emergency. Pero kabay, nga hindi ako makabisita sa hospital. Kay ang tanan, nagapangamuyo, subong, nga hindi mag-visit sa hospital, palayo lang. Shoutout lang dira sa tanan nga taga Mission Hospital. Special, lalo na sa dietary department. Ikaw gin man ang best actor, tandaan ko, kay imo tong tigidig nga kabayo. Mahatag man ako binalay by kuga, ambal ni Toto Caro. Ambal na kay Miss Janeline. Sige, pasan nyo lang din ang binalay by niyo. Ikaw, himo man ikaw. Dada Hazel nga na late, thank you for watching. Kanami sa kasaysayan, hindi ako ka-move on, hindi ko gadya mabaton nga wala sila nagdayunay. Pero sige lang. Di na kita. Hi Auntie Ruby, okay, nabasa ko na. Okay. Na-share na ninyo ang aton nga live. I-share ninyo para nga makita sa inyong mga friends. Shout out lang kay Romeline De La Cruz. Wala abi siya wifi from Miss Janeline. Sa mga team replay, please do visit our Facebook page. Mga binalay by sang kahapon. Hit the like button. Or sa akon nga YouTube channel, DJ Rona. Subscribe ka mo ka. Dira ninyo malantaw ang mga na-miss ninyong episode. Salamat gid sa isa naman ka mabinungahon nga gabi nga ginupdan naton. Sa kagabi nga puno sang kilig, pero at sa ending na nugon kita kasayang nga wala sila nagdayunay, pero ang magay panungdumon naton sa tanan nga nagaabot sa aton kabuhi, may rason ina. Kung hindi man siya ang para sa imo, may rason. Kay may ginatiga naman sa imo ang aton mga kapaslawan, may rason. Ang tanan nga nagaabot sa aton, may rason. Kita na lang sinakabalo mag-adjust kung paano kita maka-adapt sa mga sitwasyon nga nag-aabot sa aton. Kung kapaslawan may naor kadalagan, tanan ina pagbuot sang Ginoo, kag kita na ang bahala sina nga magpasalamat kag mag sa mga kasakit nga naagya naton, mag-move on. Kay always lang ninyo tandaan ang tanan nga nagakatabo, may rason, maybe hindi siya para sa imo, may ginatagana sang mas sobra, maybe ang dalan nga ina hindi para sa imo, ang oportunidad nga ina hindi para sa imo, may ginatagana nga mas sobra pa. Amo na ang hindi kita dapat mawadaan sang paglaom. Kay ang tanan nga nakakatabo sa aton, may rason. Okay, kabay nga nalipay ka mo kag nakilig sa kasaysayan ni Sabrina. Subong nga gabi. Kamu man ginaagda ko nga mag-share sa inyong mga kasaysayan. Sa mga naka-relate, pwede niyo isulat man ang inyong kasaysayan kag ipadala diri. Salamat sa mabinungahon nga gabi nga ginupdan naton. Kabay nga mangin mahamuok ang inyong katulogon. Kag kabay nga sa inyong katulogon, ilakip ninyo ako sa inyong mga dalamguhanon. Bye-bye.